Nang hulam kwarta? Stress ang ginbayad sang yude puta. Sino ka relate? Nahidlaw man ko mag-post party sa utang. Kay man, damo ko nakita sa bunga ilinaway tungod sa utang. May post na una. Mga manugutang, ganit-ganit, sukton. Kaduha, gin-post mo ko sa social media, ginpakahuyan mo kung ganing mano ang utang. Katatlo, kung sino pa tong palautang, sila pa tong permi feeling blessed. Kaapat, mga manugutang, isog. Man, kamo nga mga nagapautang, kamo na ang nagpautang, kamo na ang nagbulig, pero kamo pa yung mayawyawan. Sang nang hulam kwarta, sang nangutang kwarta, ang iyang kabuhi daw iya iistorya. Pero sang sokton mo na, nadula siya, kagin black up pa. Gani, ano gid lang requirement para mangin successful nga nagapautang? Kung ka mo interesado, partido pipi pongko plastar pamati. Kay ihalad ko sa inyo, ilatag ko sa inyo ang tanan nga requirements. Unang requirements ang successful nga palautang, dapat taas dungan. Pataas-taas lang man na dungan, paisog-isog. Gani kung ikaw doon, hindi ka kabungat sang imong bakba, hindi ka magpautang. Kung ikaw sanay sa singgitanay kag sa dumugay, go, pautang. Kung ikaw buoton, serve sa simbahan, kay wala ikaw future sa pautang. Ikaduha nga requirement para sa successful nga pautang, dapat basa bakba, bungangera, palengkera. Inang isa pa lang ka, tinaga ang nabungat niya, siya na ang imo para hindi na siya kapamalibad pa. Inang pagbati ang kapangyaw-yaw, kagasala-salang espiritu yung mangita kwarta ibayad sa utang niya. Kaya kung hindi, basi mahuyaan siya sa bilog nga banwa o kung sa syudad nila. Ikatatlo, para mangin successful nga pala utang, dapat maskulada kag daw boksingira. Kung dumog-dumog, kung sumbaghanay, hindi yan mag-post-post sa Facebook o sa social media kaya wala na sang may mahimo. Ang himuon bantayi sa bangga, taga-ibukol, kag panalakit sang lawas para mabalaan niya. Pero kung ang utang daw isa nakatuig, pues baldaha ang tumto nila. Ikaapat, para mangin successful sa pautang, dapat kung manukot early bird. Aga pa sang banwa, manukot ka na. Kaya kung 5 ang pinangutangan niya, ikaw ang una sa pila, mabayaran ka. Okay? Gani, kung kamo dira nga nagalantaw, nagapalamati, no? Kung kamo nanging biktima, sang sa Mayo ko lang kamo bayaran. Gali kayong butsilingon, Mayo mabaydan, Mayo man o kun hindi. O kun na biktima sang sa katapusan ko lang ni bayaran. Gali kay sa katapusan sang kalibutan, anong maayo himuon? Anong maayo himuon? Amo ni, simple gid lang. Taga-i black eye. Picture, i-post sa social media, kag butangan hashtag feeling blessed.